General, mayong aga si Action Art dari sa Action Radio Bacolod, live kita subong sa Action Hotline program. Good morning, Aston Art, no? Good morning sa tanan nga nagapamati sa imong mga programa. Salamat gid sir for the time nga ginatag. No, maki-update lang kami what was the latest report from the ground lalo na ang sitwasyon dito. May linok panay pa sa area sang Himamaylan, partikular na Karabalan, sir. Uh, as of now, no, wala na naman. Medyo wala naman sa nga na enkwentro ang atong tropa. Tungod nga po, ano, may medyo nag-split into different groups, small groups ining kwan, ano, ang kahapon nga mga na-enkwentro nila. Okay. Amo ng latest, no? Pero ongoing ang clearing, no? Ongoing ang clearing sa mga areas para kung masigurado na nawala, so pwede na makabalik itong mga pumuluyo. So as of this broadcast time, ang mga residente dito sa apektadong nga mga areas, why pa ginatugutan, General, nga magbalik as of today? Wala pa. Para masigurado natin, so ginahulat ko ang, confirmation from the ground commander dito. Kung okay na, kung pwede na makabalik. Once nga maklear ng area, wala mong problema nga, makabalik ang mga pumuluyo. Ang importante lang naman is safety sila, no? Yes, sir. That is a very good concern. No? Kay kabudlay na tuon nga magbalik sila to, dasun magrinagumo naman, magbinarak naman to, dinalagan naman sila balik sa evacuation center, kundi all blast pumuluyo, sir, no? Tama, so mula na ang kuha namon na ginapangayo man nga mahulat lang ka final advice kami gusto man namon nga matapos ni tungod nga siyempre kuha man natong informasyon sa mga pipila ka residente dira sa area nga ara ang presensya, no, so hindi man nato pwede pagpabayaan lang ang nga ara lang ang presensya sang armadong NPA. Tungod ang iba dito na medyo nadlok man ang pumuluyo, so mo nang ginagkandakat ka security patrol sang aton na tropa sa ground. So as a result amo na naging kwentro. So pag medyo mag-stable na, we assure nga as much as possible kami mismo gusto makabulig man makabalik ang mga pumuluyo sa area. Since nga clearing operation na kita, nanong latest, sir, may mga recovery, kaya damo ka pa minamangkot na may mga bangkay nakitaan to, may mga pilason, may mga nagkaladakpan, nano ang latest, General? I think nag-circulate the other day, no? I think wala mabalok ng source, pero diri, no? I think isa diri man nag-emanate ito diri sa Bacolod. Yes, sir. Balan yun naman siguro. Siling ko, kami nagapagwa man sa nga through ang interview, no, from different stations. Kung Yes. may ara na-recover nga bangkay or wala, no? But nasiling namon, nga wala sing na-recover ang atong tropa. Despite nga ara nagluntad ng 3 ka enkwentro, wala siyang ni-recover. So amo na ginasiling naton, we only recover mga backpacks, mga food packs nga ara sa area. So and then may gulpi lang nagawa nga picture, no, and then balita including 2 children, pero siling naton siling namon diri wala kami sing we verified that on the ground. Kung may nadalahig ng civilian, and so far wala sing nadalahig ng civilian. Correct. At least na klaro kay kabalo ka bisan ang mainstream media kung isa kong maunahan sa social media because number one, they're not regulated. Why siya nagamonitor kag nagabawal sila da anything pwede ma-post sang private individual. Tikon kay siya ginashare, amo na nga mas madasig nga naga-viral compare sa mga lehitimo nga balita nga napagwa sa mainstream media, General. I think maging responsible man siguro, I think ang responsible media in capturing ining as a basis sa ila report. Yes, yes. I think this would serve as a lesson diri sa mga media man sa diri sa area, no. So, correct. To discern. So I think we should be responsible. Confirm gid naton source. Gani kay kabudlay na tuod ya mag-circulate karon kinulbaan kun ikaw himamaylanon daya kundi makita mo kun ato ka sa iban nga pungsod, ato ka sa iban nga bahin sa Pilipinas, kibot kay mo balita nga mo na ikukwentahon galiti hindi matuod. No, now dira sa lugar subong at least
may trupa militar pakita dito nga sige pa ang pag-check sa all areas kung bala okay na gid nga magbalik ang mga pumuluyo. Tama ano, tama na Art na gina-check sa atong tropa. Ang area kung tanawan naton subong is dali na lang or harvest season na sang mga tubo no sa tagas ang tubo. So medyo hindi na ako ma-visualize nyo, hindi dayon makita kung diri ka sa ground no ground level tungod Okay. sa mga tubo. So amo na nga medyo ang atong tropa ginasigurado gid nga wala na sang armado dito before we hatagan sang go signal nga makabalik na. Aha. But this operation and this encounter was resulted o kon resulta sang mga tips or information man nga ginhatag especially to the 94th Infantry Battalion. Ginhatag ni gipaabot man ni siyang pumuluyo tungod na sila mismo nakita nila ni hindi man mag-action ang ato tropa kung wala sing information nga coming from the population subong kahitmuan nga information is coming from the population regarding sa presence ng armado gina-report nila yun. Hello. General, sorry gid. May ari iklaroon ko naman lang ni total ari ka nagginman. May nag-circulate magani in general mo nga mga reports. May ari pa gani dito human rights group gambal ko may mga civilian nga gin-captured, gin-hold sa military, tapos ginpilit nga paakuon siling ko ti budlay man ina nga wa kita bases. Pero sir, this information was also nakadangat sa imo man. May mga mo na, no? I think that was forwarded to me sa akong staff. Actually, kung hindi man natuod, no? Again, ang source naman is coming from the propaganda, kung tanawin natin, propaganda outlet sang CPP-NPA. There is a so what do we expect, no? From this propaganda nila? Itwist nila na ang atong tropa hindi naman mag-hold on the ground. Feeling ko we have rules of engagement, balaan na sa atong tropa, and ara na may mga guidance nila regarding strict sa aton na human rights kag sa aton IHL. Yes. Pero sir, Areo, kay namong giblag ka pamangkot, kung pila gid more or less ang total nga na-encounter sa atong grupo, kag trupa, nga may mga tangki di gera, doknamo gid bla sir sa armaments akon mga gingamit na dito nga mga troops pagkadto kag mga equipments sa general. Siyempre kung sa part namon as much as possible, we maximize. Yes. We will maximize kung ano ako nasa inventory namon. Hindi ko tipiron eh. And ang mensahe namon nga ginapa abot, we are firm no in going after there is armadong NPA at terrorist NPA groups. Aha. So hindi kami mag-deploy ka pitsi-pitsi lang. We will overwhelm. Aha. Yes. Kay at least ang purpose na nga kung matapos sa madaling tiyempo ang kinagamo or pagkuandra ang encounter sa lugar, much better. Tama. At least kung makita man na asang kuan, mabalaan man nila sa mo nang mensahe namon. Joining the group, the NPA, ibang mabtan mo and we win business pag silinggo nga mo na. We will go after them. We will go after them. Aha. Hindi nilawg-lawg, no? So pag nagsiling kami nga, we will go after the res armado. Kung hindi sila magbalik sa gobyerno, we will do it. Aha. Sir, sa mga pumuluyo sa mabaylan nga nagamonitor this morning, kag makaiping ang mabanwa kay syudad, bilog nga ng Grosanon, anong mensahe sang 303rd Infantry Brigade? On my part, on behalf of the 303rd Brigade, rest assured, no? We will continue, no? Ang paghatag sang security for the peacefulness no sa area sa Negros, and expect na ipadayon naman ang paghatag sa serbisyo, and included na naman
Para naman na nakita naman for the several periods, wala naman kami sa human rights record diri, no? Na violation diri sa Negros Island, and we will continue that. Ara na mag-professional na naton na nga tropa, and we will continue, no, supporting ang mga endeavors sa mga LGUs, especially pag-secure sa mga projects, which is again developmental projects nga makabulig sa tanan, makaabot ng government services. So rest assured, we will do our best, no, based on our mandate. Aha. So, ang importante siguro sa advisory sa public, please feel free nga mag-inform diri sa Action Radio if in case makabulig kita sa mga pumuluyo dito palabot si Mabaylan nga pwede na sila kabalik, pabala lang kami diri, General. Okay, ipabalo man naman, balad man na, no? I think foremost na dahil involved ba namon ang LGU, nakakonect naman ang amon na people on the ground, we will inform. Yes, sir. Baka magbulig mo kami na, no? Kung makontribute namon makabulig, ma-facilitate ang pagbalik, ara na, buhaton man namon na. On that note, General Inocencio Pasaporte, salamat kay sa time. Good morning. Salamat kid, General. Salamat. Action Hotline. Ang taga-pamuno sang 303rd Infantry Brigade, General Inocencio Pasaporte. As of now, ang ila advisory as of this broadcast time, waay pa sang go signal nga pwede na makabalik dito sa lugar. Labi na gid sa mga sitio o sa mga purok nga nasakupan sang Carabalan, no? Sa barangay Carabalan, siyudad sang Himamaylan, na nga makabalik na mga residente dito nga nagpadulong sa mga evacuation centers.